ang Arflora Tep-On Shop and Jewelry nga may sanga sa Dalan Cuangco, FM City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo son at panawagan. Ginapanawagan ang nagiyasang wallet na nakapangalan sa kay Jimwell Abadilio Dumalay. Jimwell Abadilio Dumalay sang Barangay Bakhaw, Mandurriao, Iloilo City. Magaling nga wallet ang gina-turn over diri sa Bobo Radio, palihog claim madre. Ginapanawagan si Akira Jane di Chavez, palihog nga magpauli na, nagapagkabalaka ang imo sining pamilya kung sa diin man ikaw subong o kung sino man nakakilala sa kay Akira Jane de Chavez, palihog nga magapauli na kay iya sining lola ang nagakabalaka. Iya sining lola amo ang nagapanawagan. Dugang nga panawagan, kinapanawagan ang tanan nga mga pamilya kaga paryente ni Gaudencio Morata Berbigal nga siya ang nagataliwan sa Enero 29 kaga iya sining bangkay ginahamyang subong sa ila sining puloy-an sa Zone 2 Barangay Pamulogan, Kabatuan, Iloilo. Iya sining lubong natalanan sa Marso 1 Domingo ini nga adlaw sa Kabatuan Cemetery matapos ang iya sining misa kagaiwaton dira sa San Nicolas de Tolentino Paris Church Kabatuan, Iloilo. Ang iya sining bata na si Nelson Berbigal amo ang nagapanawagan. Sumuman ginapanawagan sa tanan nga mga paryente kagabyanan kakilala ni Jovita Arinal Elmagin nga siya ang nagataliwan sa Enero 27 kaga iya sining lubong pagahiwaton sa Pebrero 26 sinini nga adlaw naunay midyantak na sa hapon iya sining misa karon pagahiwaton dira sa Uton Cemetery nga iya sining lubong kaga iya sining misa sa Uton Paris Church. Nga iya sining pamilya amo ang nagapanawagan. Sumuman ginapanawagan kung sino ang nakakita sa iya sining nadula nga dokumento nga nadula ini halin sa may halandoni to Ledesma City proper kag ginapanagihan ni April Rose Horteliano. Kung sino ang nakakita sini palihog lang ibalik sa Bombo Radio. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. Kag ginapanawagan ang tanan nga mga himata kag kakilala ni Nelida Buday Orquina nga siya ang nagataliwan sa Pebrero 5 kaga iya sining lubong pagahiwaton sa Pebrero 28 Plaza 9 ang takna sa aga dira sa San Jose Dingle Cemetery iya sining lubong kaga nga iya sining misa pagahiwaton sa Dingle Paris Church. Ang pamilya Orquina amo ang nagapanawagan. Kaginapanawagan ko na sino nakakita sa nga nadula sini nga wallet nga mayroon man nga mga nasari-sari nga ID kaga cash nadula ini kag na sino ang nakakita palihog lang nakapangalan sa kay Ray Reyes. Ibalik lang sa Bombo Radio kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. Sumuman ginapanawagan ko na sino nakakita kung nakakuha sang pouch nga yellow nga mayroon dadre nga mga importante nga mga ID kag passport kaga nadula ini sa nga Enero 5 ginapanagihan ni Arnina Sotelo Cabrera. Palihog lang ibalik man sa Bombo Radio kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. Pag ginapanawagan ko na sino nakakita sa nga wallet nga nabili ni sa Jeep nga Baluarte may dadre nga cash nga 29,000 pesos kag may mga resibo sa ahensya, mga ID kag iban pa. Ginapanagihan ni Erwin Alario. Palihog lang nga mag-contact sa sining numero 0907-04-00102 kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. So kung man ginapanawagan ko na sino nakakita sa nga wallet color brown nga may dadari nga driver's license kag iban pa nadula ini kag may cash nga masobra 7,000 pesos. Kung sinong nakakita sini ginapanagihan ni Ray Palanga palihog lang ibalik man sa Bombo Radio kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. Kag ginapanawagan ko na sinong nakakita sa nga iya sini nga nadula nga wallet color green ini siya na kita sa lapas sa Igore may dadari nga ATM card lisensya kag iban pa nga nakapangalan sa kay Jeffrey Lagayan. Kung sino man ang nakakita sini palihog lang ibalik man sa Bombo Radio. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. Ginapanawagan ko na sino nakakita sa brown envelope nga may dadari nga mga titulo sang duta ang pasahero nagasakay sa pulang jeep Mandurriao to Haro kag nalipatan niya ang brown envelope nga may dadari nga mga titulo sang duta nga nakapangalan sa kay Rodelina Lorelia Pareño. Kung sino nakakita sini kalihog lang ibalik ka sa Bombo Radio kay may padya nga pagabatunon kung sino makabalik ka sini kay importante katama. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. So man ginapanawagan ko na sino nakakita sa brown nga wallet
nga may nadadring ATM card, mga nasari-sari nga mga ID kag cash nga 5,000 pesos, nadula ini sa may North area, kag ginapanagiyahan ni Messi, kung sino man ang nakakita sini, palihog lang mag-contact sa iya sini nga numero, 0963-038-9636 po na inyo nga nakita. Madamo nga salamat, ang tagiya, amo ang nagapanawagan. Ginapanawagan ko na sinong nakakita sa nga iya sini nga wallet, ang may nadadring cash, kag iya sini nga mga importante nga mga dokumento, driver's license, ATM card, nga nadula ini kag na sino ang nakakita sa Pebrero 3 na dula ang tagiya si Roberto Bobby Cofreros o na sino nakakita sini palihog lang ibalik ka sa Bombo Radio o kung mag-contact man sa sining numero 0963-440-1234 po na inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. So kung man ginapanawagan kung sino ang nakakita sa nga iya sini nga nadula man nga dokumento kag importante ka tama ini palihog lang ibalik ka sa Bobo Radio kay may mga nasari-sari nga mga ID sa iya sini nga nadula nga wallet si Esther John Amijales Senior amo ang nagapanawagan. Dugang nga panawagan ginapanawagan sa aton sini nga mga kabombo ang Bobo Radio Iloilo nagapangitan sang reporter kag news writer, a graduate of bachelor's degree in mass communication, political science, philosophy, social sciences, or any related course with a good scholastic record. Qualified applicants mag-send sang inyo sini nga resume with a 2x2 colored picture kag transcript of record sa the manager Bombo Radio Iloilo kay City Tower. Mga Street Iloilo City o kung mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Ginapanawagan man ang tanan nga mga himata kag kakilala sa ilang sini nga Iloy nga si Viviana Bobby Habonido nga siya ang nagtaliwan sa Pebrero 15 kag ginahaya subong sa Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. Iya sini nga lubong pagaywaton sa Marso 1, Domingo ini nga adlaw ang misa sa Saint Joseph the Worker Parish Church kag pagadalon siya sini katapusan nga palawayan sa Forest Lake Mandurriao. Ang iya sini nga pamilya amo ang nagapanawagan. Ulihin naton nga panawagan ginapanawagan ang tanan nga alumni sa UI High School Day Class 1977 na may ginaplanong i-organize ang inyong event para sa 50th Golden Anniversary Celebration sa Oktubre 28 to Oktubre 29 sa sunod nga tuig. Sa dugang diri nga impormasyon, palihog lang mag-contact na diri sa kay Paning Marcelo, Lina Marcelo sa ila sini nga messenger. Nga inyo sini nga mga officers amo ang nagapanawagan. Amay adtong madulong naton nga mga panawagan.